Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ginkakibot sang pamilya Tamanio sang Kompanya Sentral Molo Iloilo City ang pag-ilig sang krudo sa ilang nga Poso Negro nga ginkotkot kahapon nga adlaw. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo kay Josephine Tamanio, ginpayag sini nga nakibot sila sa bangod 5 ka litro ang ilan nakuha kag nagasiga ini kun imo sindutan. Krudo gid sa? Ginkatuan sang Radio Bandera News Team kagintistingan nga sindutan kag didto nga nakitaan nga nagasiga man gid ini. Hindi wala man ko mag-expect nga naga may ara. Kuha bal ni Kap. Kuha siya may kurudo, nagapangalap-kap na na. Sa subong, wala pa nakatuan sang Department of Environment and Natural Resources kag Bureau of Fire Protection ang lugar kung sa diin naghalin ang nasambit nga krudo. Sa karon, ginapaimbestigaran sang barangay ang nasambit nga sitwasyon. Ini si kabanderang Robert Gakit Jr. Nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radio Bandera.